Gin-iliher si Senador Mark Villar bilang chairman sa Senate Committee on Finance bulos kay Senador Sherwin Gatchalian. Nahatag ang assignment kay Villar kasunod sang moson ni Acting Majority Leader Joel Villanueva sa plenaryo ng Senado antes nag-adjourn ang sesyon kahapon. Ginhatag sa iyang posisyon na pisar sa nanging alegasyon anay ni former Public Works Undersecretary Roberto Bernardo nga nagabaton ini isang kickback sa mga proyekto sa budget-making process ang sapang tigdikom sa Department of Public Works and Highways. Kumpiyansa naman si Senador Gatchalian sa ikasarang ni Villar bangod sa nauyatan siningan nano ito nga posisyon sa gobyerno kag bangod man sa manegosyo sa iya pamilya nga naghatag sa iya sa masangkad nga ihibalo sa finance. Marami na rin siyang dinaanan ng mga iba't ibang posisyon. Galing siya sa isang business family, so naintindihan niya finance. Humawak siya ng malaking departamento like DPWH, so naintindihan niya yung takbo ng public finance. So ako naman nakikita ko na magiging maayos naman yung patakbo ng Finance Committee. Ang Finance Committee kasi is a position of trust. Si Gatchalian mo ikalimang senador halin sa minority bloc nga ginkakasan sang committee leadership manapos ang konitas ang nagligad nga semana. Sang Lunes ginanunsyo man nga ginkuhaan man sang committee chairmanship ang iban nga kalyaro ni former Senate President Tito Soto nga sanday senador Risa Ontiveros, Bam Aquino kag mag-utod nga sanday Erwin kag Rafi Tulfo. Lakip sa ginahulat nga anunsyo amo magapamuno sa gamhanan nga Blue Ribbon Committee nga nabakante naman ni Senador Ping Lacson. Sandi kay Senate President Alan Peter Cayetano, ginapilian nga ibutang sa pwesto si Senador Dante Marcoleta o kon si Senadora Pia Cayetano.